Okay, yung hapon mga kabistado, no? Yari kita subong sa may Haro Cemetery. Kung sa din gagawa kita sa citizenry report diri subong hapon. So antes ka di magsulod sa may Haro Cemetery, no, ginapangitaan ka sa vaccine card, no? Sa sining tinion, no? So okay, no, para no, antes ka magsulod sa entrance, no, sa Haro Cemetery. So ano to, no, subong hapon ang sitwasyon diri maturutawhay, no, chimpong makauna kamo pamasyar sa inyong mga minata, mga himata diri nga nalubong diri sa may Haro Cemetery mga kabistado, no. So are kay antes ka magsulod diri ginapangita ang vaccine card, no. So ara, no, napakita, no, diri. So antes ka magsulod diri, no, may ara nga may naga-screening sa inyo para buwas, no, talunsay ang inyo nga pagsulod diri, no. Kanglan kompleto kamo sa gamit nga dalon ang inyong vaccine card, no. Kung wala vaccine card, so hindi gid ka pwede ka sulod diri sa may patio sang Haro, no. So ari taga mga responder natin naton de United Kabalikat ka mga kabiyanan, subong man ang police auxiliary sang Iloilo City Government, no, nagabulig diri, subong man nakaplastar man diri, no, ang lamisa sa mga katapos ang aton ng mga kapulisan. So ari diri, no, nakaplastar sila ura sa mga emergensya. Ara ang ambulansya, no, naka-standby man. Subong man naka-standby man ang fire truck, no, sang Bureau of Fire. Kusa din kung may ara nga mga insidente, no, nga makaresponde sila mga kabiyanan. So are, no, entrance pasulod diri sa may sulod sang patio. So are may schedule, no, may schedule sa mga misa para buwas, no, November 1 kag November 2, no. Diri sa dalom ang schedule may ara man na October 31, no, kag November 1 and 2, no. Amo ni ang schedule diri sa may sa patio sang sang Haro, no. So sulod kita dire iliboto naton ang sitwasyon sang sementeryo sang Haro. Kung sa din makita naton, no, makita ninyo ang mga pansyon, no, malimpyo, no. Nagkagto di ang mga tagsa-tagsa ka pamilya sang sining nagtaliwan, no. Agod nga malimpyo ang ilang pansyon. Iban nakadulong na sang bulak kag kandila, no. So amo ni, no, are nakabisita na sila silang himata, no. Subong hapon si
kung gusto mo nga magtawhay ang imo nga pagbisita, no? So mo nga adlaw, no? Are di, no? Pwede ka di ka so makakagto dayon, no? So amo ni ang sitwasyon, no, sa mga pansyon diri sa may Patio Sangharo. So are Ma'am, good afternoon. At mayo kay timpano pa kamo nagbisita, mabalay pa kamo bas? Depende bas kung hindi magulan kung sa sitwasyon sa aton klima. Tiyo, laban mo daw maugyon gid na yung panahon ta. No? Sige. Gabay pa kay damo pa ibang ka bisita. Gani. Sige sir, ma'am, salamat gid, no. So isa to ka mga pamilya sang namatayan diri nga kagto. So areo makita man naton sa sini mga tinion nga yara pa may nagapanglimpyo pa sang pansyon, no? Hingagaw pa ti kay subong na mayo nga pagkuan kay wala sang ulan, no? Nagugyon ang panahon mga kabistado, no? So amo ni makita naton. Okay marebla masulod-sulod kita de malibot kita. So amo ni makita ninyo sa atong live, no? Ka limpyo gali sang kalimpyo sang sulod sang Patio Sangharo, no? Kung nagaulan siro kagabi siro pag ulan, no, kita mo gadanaw-danaw ang iban nga lugar dire kay man kuan manubo nga area. So ang iban temprano pag nagabisita sa ilang mga himata, no, mga kabistado. So are temprano pa si ma'am, no, para bus, no. Live kita subong ma'am sa bistado, mama, no, at least temprano pa, no, para bus hindi na maginutok. Okay, no. So amo ni ang sitwasyon diri sa sulod, no, way pakita ka tunga-tunga. Way pakita ka tunga mga kabistado, no. So mo niyo kuan kita. So may portion nga nagadanaw-danaw gid man kay man manubo nga portion sang lugar sang ilang pansyon, no. Okay. Halimbawa, abi, Sir? Oo. ano na ni Hindi, sir, kaya naka-live na kita, sir. Sir, ano ang kwanta, sir? Kaya ang pag-vaccination is not mandatory, right? Te kagina pag ano ko dapat. What if kung wala kasi vaccination, di ka pwede kasulod? So, amo gina ang kwansang syudad, sir, eh. Ang implementar nila. May ara na sila nga iyo, no? Te why kita may mo kay may IO si mayor nga nag-issue sa sang IO. So sa before sang before sang sini wala sa implement nga magsulod sa mga department store. Diba? So do kwan depende man si Roser sa ilang kwansang mall kag diri sa patio do lain siguro ang ilang kwan ay sa mall sir sang una sir do gina-required na sila mo. Pero subong do wala na. So base man kay man ang ini nga okasyon do damo gitawob lang gadugok kag to dire. So amo na sila nga ging kwan gid ang vaccine card, no, gina sinagin open na mo so ano bito dinagusok gid man. Oo. Para masaseguridad. Sige sir, thank you sir. Okay. So amo ni no ang sitwasyon dire wala pa man sang
damo nga mga bisita naga excuse me, nga nagakagto dire, no? So are malibot kita din. So amo to ang isa ka mga pamangkot ni sir ang about sa vaccination card, no? Nga ang mall nga wala, ang patio may ara. Di kay balan mo may ara ng executive order nga ging pirmahan ni Mayor Triñas, no. So ano yan mo niyang sitwasyon, no, areo mga pila ka liyer, 1, 2, 3, 4, 5 o 5 ka liyer sang itso, no. Sa sinimang tinuon nadamo naman din subong matamat pamasyar, no. Diri sa may patio sang haro subong hapon mga kapistado. So may ara pagaling nga kuan, no, yara pa sa duta, no, nga wala pa sa kuan sa simento ng layer niyo, no. Laban-laban sila mga kabataan no, mga bibi pabla nga nagkalamatay. So amoy ni ang ilang area diri, no. So amo ni okay, no, kay are malibot kita, no, makita nyo ni direct siguro ini nga mga kuani mga calls na siguro di, no, mga tulan, no, mga kapistado ang nabutang diri ging saylo, no. So amo ini ang sitwasyon diri. So amo ni libot-libot ade. Okay, no, are man mga kultura nato nagapamasyar man diri sa ilang mga himata, no. Diri sa may patio sang haro. So amo ni ang pansyon, no, pansyon sang sang una nga amo ni mga kuan pa ni Ariya mapisan kaya nga tawo bisan di mo ni ihaboy, no, yara gyapon, no, mga kabisado, no. Te nakuha na nimo limpyo na ne. Kung mga pre mga pansyon, kung pre nga ginalimpyohan, may mapuga paminta nga, no. Okay, no, kay subong hapon amo ni timpo nga iban maka panglimpyo, makapamasyar, no, sa ilang mga himata. Tayo mo na, pre. Okay. Sige, pre. So na mayo gid man kun natin parno kapati kagto maka pamasyar, no, hindi hindi ka makona sa gutok, no. So ano na ni ang sitwasyon diri subong hapon laban-laban buwas magdagsa na di ang
ang mga tao. So pwede ara magyapon na nagapaminta sila dire sa mga pansyon. So amo na mga pamilya nila nagapamasyal dire mga kapistado, no. So malibot kita, no. So makita man ninyo, no, nga temprano pa mga pamilya nagapangamuyo sa ila tagtag sa mga pansyon, no. Para basla hindi na sila alangan kag maipit sa gutok sang mga tao, no. So muna ang sitwasyon, no. Makita mo ninyo kung nag-aulan-ulan kababa na sila doon kadanaw-danaw, no. So muna ang manubo nga lugar sa ilang pansyon, no. Okay. So, ari mga kabiyanan, makita man naton, no, may mga temprano pa nga mga pamilya nga naga kagto na, no, diri sa ilang mga pansyon sa ilang mga himata, no. So amo ni, no, ang sitwasyon dire matawhay, no, matawhay kun subong nga adlaw magkagto diri sa patio sang haro. Subong man ari man ang mga presensya sa aton nga taga Bureau of Fire, kung sa din galibot-libot man sila, agud nga i-secure man ang ining area. So ang area makagto kita diri so amo ni, no, kadamo pa, no, limpyo na para buwas prepara na nga magkagto ang pamilya sang sining namatay, no. Okay. So amo ni ang sitwasyon no diri, no. Diri lain naman nga kwan na okay, no. Ma-share na sila, no, sa sini mga tiningon, no. Okay, magwa kita diri tamagi. So boss, no, bantayan niyo mga kabiyanan, mga kabistado ang pagdugok sa mga pumuluyo kag mga kabiyanan naton diri, no, sa pagpamasyar sa ilang mga himata buwas, no, sa adlaw na sang Nobyembre 1, no. Subong adlaw may iban-iba na naga pamasyar diri, no. Okay, no. Hari kita deh.
So are diri ang nakasambay ang ambulansya sa taga Bureau of Fire kag subuman na ari man sila diri sa ang mga personnel sa Bureau of Fire kag dito ang may nakabantay man nga mga katapos ang kapulisan dito sa unhan kung ikaw man magpasulod diri sa sulod sang patio, no? So buwas ini nga mga nagaparking mga salakyan, mga motorsiklo diri, no? Hawan-hawan natin diri kay man muni ang pagdugok sang tanan-tanan nga pamuluyo diri sa may patio sa haro, no? Okay, no? Nang? Yung hapon? Mamangkot asi mo sa mga schedule sa misa sa simbahan para buwas para mabalaan sa mga pumuluyo naton kung anong oras ang misa diri sa may patio. Buwas alas 4 sa hapon. Pagkatapos ng alas 4, tag alas 6. Sa aga wala sa aga. Sa aga wala kita misa. Oo. Ang aton misa sa buwas alas 4 kag alas 6 tapos sa pizza 2 alas 7 sa aga. Oo. November 2 alas 4. Oo. Alas 8. Amo na ang kwan ang schedule. Oo. Sa pizza 2 na. Alas 7 sa aga. Ang buwas ya. Ang sa buwas yan November 1 Oo. alas 4 sa hapon kag alas 6. Oo. Pagka November 2 alas 7 sa aga kag alas 4 sa hapon. Yan ang schedule. Okay. Te ang nini nga diri nga side mga nagaparking subong buwas way na sila de. Ang amon sinigani meeting sa uno kuya sing udto hindi kasulod ang salakyan mo. Subong ganyan hindi nga kasulod dili. Oh. So subong ginapasugta lang anay kay do. Way na gani ginapasulod ang salakyan. Way na ginapasulod. Ano nga parking de? Padarking nito kung nga pa kilala ka to sang to pasudlon kanila So sa amon meeting kaniya open pa ni subok. Okay, no. Okay, no. Ikaw ang caretaker sa patio sang araw silang linganan ta sir? Ang aton patio Catholic Cemetery. Sino ni Si Alejandro Daniel. Okay. Na tingnan kay. So amo na ang caretaker sa Haro Cemetery. So amo ni no. Amo ni ang mga kauturan naton no nagamarsyal sa sini mga tinion diri sa may Haro Catholic Cemetery no mga kabyanan.
Okay. Sir, paano sir kung may mga dala sila sir nga mga mga matalom nga mga bagay, ano ang ginamahimo naton? Ginapabili na namon sila di sa Tibol. Oh, this is Sagwa. Oo, sa Gwa. Ako napukumpiskit naman. Napabalik ko naman pagwa na sila kukuha. Kung mga kwanti na nanon din nila, kung mga digbigi konti, why na. Oh, pero buwas na ang okasyon ni ano, pwede pa na makasulod ni mga amo nga bagay. Hindi Ano ang ginabawal tan? Ang mga amo ni bawal ni sa mga hard kwan. Tapos basta mga tools nga mga hard bawal na sa. Yung mga martilyo, kanang mga screwdriver, o bakol sila nga may pan. Mga pulpen na hindi na pwede no. Kan bawal na sa kan. Oo. Kag bawal man ang kwan, bawal man ang ilimnon nga magsulod. O bawal ilimnon, baraha. Oo. Mga Stereo nga magpasulod. Ang mga ang ginabawal tanan nga pan nga hindi pwede dalon sa sementeryo, hindi gina pwede, bawal gina sa. Okay, no. Iwas siguro ma-stricto na gid kami. Oo. So ang mga nagaparking dire, ang nagaparking nga mga salakyan di, din sila yung mga parking dire. Ang salakyan was siguro dito na sila pupili na sila kasulod. Hindi na sa kasulod eh. Oo. Okay, so clearing kita nan, Clear no? kita nan ang makasulod ng tao lang gid. Tao lang kagasta dito. Why na salakyan makasulod. Spektaron tani boss nga maginutok gid ang mga tao. Na sigurado gid kung hindi lang mag-ulan. So do way man sing patimaan nga mag-ulan ya. Oo. O gabay pa no nga tanan-tanan sa sulod sang duha ka tuig nga pandemic, subong lang sila makabalik sa himata nila, makabisita no. Agud nga makahalad man sang gamay nga pagpangamuyo kag makadala sang bulak kag kandila no. Ang bulak siya daw dito lang sa tugutan sa harap. Okay. Yung bata daw ay na Ang mga kabataan ano man ginatukutan. Basta may guardian. Oo. May mas. Okay. Are si nanay. Nay sa ka pa nang gali nay. Top North. Bali subong ka mamasyar na sa imo nga mata. Sa imo nga bana. O para buwas likaw na sa ginutok. So amo ni no. Mga kabsado. So amo ni no, taga sulod ba ginapangitaan sa pasting card kag ginakuan gid ang face mask no. Gina-required. Nasa wala ma'am. Okay no, okay. Maria, mangkota. Kandila, ma'am. Sir mo, sir. Sir, kandila. Tagpilahin nyo kandila. Dito mo, sir, raw. Ang tako na tagpilahin nyo baligya. 45. Ang isang puti na nga gamay. 15. Amo man ang yelo.